diverse event here at Robinson's Place. Panay has a rich culture and diverse resources. Various products are made and available from its different provinces. It is but fitting to promote them in order for our local entrepreneurs to be seen and heard. Welcome here at Robinson's Place, Antique. Morning province sa Antique. Ari kami di sa province ninyo nga participate sa Agri Aqua Trade Fair. Kagundiin gindala namon di nga product, cashew nuts, bandi nuts, dried mangoes, and some nga mga byproducts sang Imaras nga mamalaton mango pickles, mango jam, kag main kaming fresh mango. Inyo diri sa Antique, nagaagdagan kami nga ibisitahan nyo man amon si boss kag magbakal kamo sang amon byproducts. So madamo gyud salamat.